Hotline. Online sa hotline. Ingagawon ko lang, Councilor Rinisito Novero diri sa Bacolod. Sir, Councilor, may aga. Mayong aga, aksyonar, mayong aga sa inyo bilog management and staff, o sa aton mga palangga at tagpalamati, mayong aga sa inyo. Salamat gid. I understand daw unanimously do gin-approve sir ang possible nga o kun ang face-to-face nga matabo sa palabuton nga school year. Tell us, ano ang natabo sir sa last session ninyo? Well, I introduced a resolution na ginaprobahan unanimously sa sanggunian na ang aton mga elementary kag secondary school sa tanan nga public and private institutions will be allowed to conduct face-to-face classroom instructions, pero subject na sa strict observance ng aton minimum health protocols, including vaccination. Okay. Aha. And of course, subject man, kung ano ang maging policy guidelines, kay papanaog sa DepEd Secretary nga si Secretary Sara Duterte. Yeah, definitely. Depende na lang Okay. sa Secretary sa Department of Education kag kung ano pa ang posibleng nga madugang nila nga mga polisa na makadugang man protection sa kabataan kag mga manludlo. Kapin pagig kay sa imo nga side ya after sining pagsulod na sa bagong administration sa Bacolod sa SP dira hindi pa sigurado kung ano nga committee mo yatan mo sir mo no? That is right. Depende na yan sa mayoriya kung ano gid nga komitiba ang ipanghatag nila sa amon nga sa minoriya. Pero ready man kita mag perform sa aton mga obligasyones and whatever committee we are assigned. Kag nagpasalamat ko kag nagkakalipay nga in my previous terms from 2016 to 2022 na terms na himo ko ang dapat ko buhaton kag I believe na napahalipay ko man kag na-satisfy ko man ang intereses ng aton mga kauturan sa Bacolod. Aha. So, anyway, itutugyan talang na siguro sa subong administration kung ano naman ang himuon nila. But, subong sir, by the way, siling ni Vice Kapon, ma-attend ka mo gali, may invitation ka mo and it will be part sa siling inauguration this afternoon dira sa Government Center. That is correct, Action Art. Nakabaton kami sa amon invitation sang Miyerkules sang aga. And we deem it, of course, prudent na mag-attend. If only to give honor to the invitation and honor to the occasion. Kag sa pagpakita sa aton mga bago nga mga administradores ng syudad na kita willing to cooperate with them and work along with them for the best of our people in the city. Aha. So good luck sa bago nga mandate sa inyo dara kag masunod kami sir kung ano giman ang mangin malabutan ang mga committee assignments na nga ihatag sa inyo dira kag kabalo kita Councilor Novero ano man ara man sa minoriya pero ang trabaho dira sa council will continue. Yeah, di naman na bago sa aton actually Action Art pagsugod ko councilor sang 1988. Ara man kami sa piyak na partido, minoriya kami. Ang mayor ito si Junior Motilipano, ari kami sa grupo ni Jorming Gonzon. Kaya Bacolod could testify that wala sa payan sang amon sa to partisan differences. Pero basta gani kayuhan sa Bacolod, wala gid problema sa kay Atty. Novero. Sige, on that note, good luck, attorney, kag councilor, kag God bless sa imo. Salamat sa time. Thank you very much and God bless you. Action Hotline. Ayos, kay limitado na gilang